Bistado! Nagatalakay sang husto kag matutod nga isyo. Bistado! Nagapanindugan kag hindi mabakal ang prinsipyo. Bistado! Sa mga kurap kag salawayon nga mga opisyal sang gobyerno, hindi na magpanago pa. Kay bistado ka na! Bistado! Bistado! Kag karon, yari ang inyo aragad. Bistado! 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 Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagbato, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpukyong, upos kita sa atong mga handong. Pasangyot sang syudad, ang iya at abilidad, ganing mga kasimanwa. Ikaw at ako kay Jong kapulot na, kay idol Jong kapulot. Ang pagserbisyo makasigurado, kay idol Jong kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo, kay idol Jong kapulot. Ang kalamak na korupsyon, iya nga tapuson, kay idol Jong kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagbato, diri sa syudad sang paghigugma. Bistado! Panahon na sang atong pagpukyong, upos kita sa atong mga handong. Pasangyot sang syudad, ang iya at abilidad, ganing mga kasimanwa. Ikaw at ako kay Jong kapulot na, kay idol Jong kapulot. Bistado! At nga pagserbisyo makasigurado, kay idol Jong kapulot. Bistado! Problema sa droga, iya nga malimpyo, kay idol Jong. Bueno, mga kabyanan sa liwat, may aga naman sa inyo tanan-tanan. Good morning na Iya sa bilog na Western Visayas. idol Jong kapulot. Ngayong agagi sa aton makauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa pitutaran ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandaluyong, Mulo, Arevalo City proper. Diri sa Kag sa aton man tanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa. nasang Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. sa Kag atong sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahan sining aton pinalanggang probinsya. iya Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, kag Antique. imanwa, Sa mga taga-Romblon, Ormoc, kag Masbate. kay Jong kapulot. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Ang Kag sa kutob sa Marabutan sining aton nga pagwaragwag. kay idol Jong kapulot. Ang problema sa droga, Sa inyo tanan mga kabistado, good morning. idol Jong. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. Iya nga tapuson, Bistado! idol Jong kapulot. Sa kinandan mga kabistado diri sa aton nga pagpangalagad. Kung may trabaho, Buwat kita nga magatalakay sa nga pila ka mga dragko nga mga issues. kung magserbisyo, Mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. higo Mga mainit-init kang nagabaling aso nga mga issues. atong Aton pagatalakayon para sa subong adlaw diri sa aton nga pagpangalaga. mga handong Sa pasanot kinandan, ng syudad. ingin kaupon man naton karon ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga kabistadong reporters. Ganing mga May kang tanan sa ila mga natipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. kapulot na, kay idol Kinandan man kaupon naton karon mga balita kag information. Nagikan kay kabistadong Aaron Rifuyo. kay Upod man sa kay kabistadong Bonnie Somblingo. ang With kabistadong Joshua Haka direkta sa sulat sang Roa sa bilog nga probinsya sang Capiz. idol Jong kapulot. Bakit na mga pila karon ka mga information ali sa news center with kabistadong Karisma Lagaw. Son kay Sa kanan sa aton nga mga technical partners, kabistadong Bonnie Hatiko and sa ato sining nga digital platform architect with kabistadong Richard Mereveles. serbisyo, Sa kinanda na ko naman yung abyan sa kahanginan, sa syudad, Idol John Alohado Kapulo. Naga-welcome gate sa inyo tanan-tanan. sang
Diri sa aton nga pagpangalagan mga kabistado. Today is Monday, Isang syudad January 30, 2023. Sa 30 subong edisyon mga kabistado. Was sa nang kadlaw rin nabili no, masugod na ta sa bulan sang February ho. Duldon ka po Mga kabistado, ang paglapat so sa bulan sang February, Asigurado ano ang mga kahiwatan? Ulot Fiesta diri sa Haro sa Iloilo City, sa Haro. Yukay Fiesta mga kabistado sa February 2. Alam Fiesta sang mga tapuson La Ulot Ganini Nostra Señora de la Candelaria. Durado may Ay trap nasa Haro. So Porsigido magservisyo mga kabistado subong nga adlaw Diri sa syudad Igugma inang Nasang ato Pitsa 30 di San lang kadlaw, duhan lang kadlaw, fiesta na sa Haro. Pasamong Isarado naman yung mga pila ka mga dalanon diri sa may distrito sang Haro. Gutok-gutok na naman iliwat. Yan mga Mga kabistado kag Ako kay Tudapulo madugok naman ang tao sa may distrito sang Haro. Ang paglapat sa Kani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tag para may testa sa aton nga mga kauturan. Tudapulo Standby na. Ang problema Nagkaroon sa nga pagkatalakayon kapag istoryahan diri sa aton nga pagpangalaga. Idol dun Ano pagidang iban ati tapos ang fiesta sa Haro te. Tapuson ka Ay ara pa nga kaywatan sang kwan Valentine's Day. Ikaw pag Ambot kon sano ang kwan daway ta kabati sang kwan sang paraw rigata ho Marso pa. bisyo Di oras ang Ibase sa bulan pa sang Marso ang paraw rigata. Higugma So sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tag para mati sa aton nga makauturan, standby. Isyos karon nga aton nga pagtalakayon diri sa aton nga pagpangaragan. Number 1, aton nga kwaon karon ang latest nga follow up kag information. Halin sa aton nga mga reporters ini may kang tanan mga kabistado sa update sang sunog nga nagluntad Ulot sa atong Sabado sang kaagahon mga kabistado. Makasigurado Ay idol dun Mga alas 4 ang takna sang kaagahon. Yan Nag-ibwal ang kalayo mga kabistado sa area sa Turat inang Luya sitio Chinatown. Dun kapulot Sa may sitio Chinatown sa barangay West Habog-Habog sa distrito sang Mulo. And then naglaton kag naglapta ini kag naglaton sa may area sang Zona 2 sa barangay sang San Juan. So from West Habog-Habog Mulo, pero diretso gito pakadto mga kabistado sa may area sang Zone 2 sa barangay San Juan sa distrito sang Mulo. Masobra sa 200 ka mga pamalay ang mga nagkalasunog mga kabistado, and masobra sa mga 1,000 ang orapit-lapit sa 1,000 ka mga individual ang mga naapektuhan mga kabistado sa sining nga sunog. Sa nagligad nga Sabado sang kaagahon, tabo ini ang pag-ibwal sang kalayo ang area sang Chinatown sa barangay West Habog-Habog sa sitio Orporok, Chinatown. Sakop ini sang barangay West Habog-Habog sa distrito sang Mulo mga kabistado. Porsigido magservisyo Ang wala dayon masudlan kag wala gid ya makasulod ang mga bumbiro. Wala gid ya nakasulod ang mga bumbiro sa sining nga lugar. Bangod kay puwerte kay ikit sa mga pamalay. Wala sang alagyan ang bumbiro pasulod dito. Amo nang rason kung nga nga nagklaubos gito ang tanan-tanan nga mga balay. Ubos gito po tanan-tanan ang nabilin dito mga kabistado. Kung may mga structure nga siminto, siminto nabilin. Pero kung puro kung puro inang light materials ang problema sa drone imo sini nga balay, laban-laban patisin mo. Ang sin lang kakabilin mo. Ang iban to gani mga kabistado lalain kay mati basyahan nila sang tubig nga basyahan. Ano na kay grabing hangin kaibwal ang kalayo. So amo ning rason kung nga mga masubra sa 200 kay kabilog nga mga pamalay ang mga nagkalasunog dito sa may area sang
Chinatown, atong Barangay West Habog-Habog sa distrito sang Mulo. sang syudad. Dalas-das na inidre ang pinapagit ka mga balay sa porsyon sa Purok Zona 2 sa Barangay Ako kay Jungdap. San Juan sa distrito sang Mulo mga kabistado. Jun Kapulo. Tupaw na to nagkaroon ng latest nga follow-up report. I-check na to ng follow-up. Kasigurado. Ano nagkaroon ng sitwasyon sa nga to sini nga mga pumuluyo. Ang iban diri nga mga pumuluyo nagkadto na lang kag nag-star sa may mga gin-provide sa ilang nga temporary shelter o kontemporaryo nila nga listaran sa may ila sining evacuation center. And ang ibante mga paryente sa iban nga mga barangay dito lang anay temporaryo nag-ilistar. Pero ti subong ang sitwasyon nila mga kabistado, check naton karon ang DSWD bastante bla sila sa pagkaon o bastante sila sa mga ayuda nga ipanghatag sa sining mga biktima ni. May mga pila ka mga grupo sa individual kag mga nagkalain-lain nga mga asosasyon o kung mga grupo ang nagtinipon-tipon mga kabistado kag nag-amot-amot sa ila sining nga mga inog-amot agod sa pag-donate sang mga nagkanabiktima sang sunog dito sa may area sang Barangay Habog-Habog kag Barangay San Juan mga kabistado. May mga pila ka mga good Samaritan naton sini nga mga kauturan na nagtipon-tipon kag nagamot-amot sa ila sini nga mga inog-amot para nga iduluon sa sining mga nagkalabiktima sang sunog mga kabistado. Anong latest karon? Check na to ng DSWD kung masarangan. Ano karon ang plano sa nga to sining nga syudad labi na sa pagpamuno ni Mayor Jerry Triñas? Anong plano ya sini? Mga plano bala ini siya mga kabistado nga magkwan? May mga plano bala ini siya nga maghatag sa nga financial assistance sa ato sini nga mga pumuluyo. Kaya kadamo-damo man sang kwarta sang syudad, ginapatuyang naman ang gani na. Ginakuan man lang gani na, ginagasto man lang gani na sa beautification. Yamak nga tagpila ka milyon ang budget nga ginapagwa para sa beautification program ni Mayor Jerry Triñas. Intelligence fund ya may kabistado, mga dagko man pero do may man gani may sado tupa. Ang iba nilang tawon naton karon kung ano ma-deklarar bra nga to sini nga syudad sang state of calamity o hindi gani sa barangay lang mismo sa duha ka mga barangay para nga magamit ini para sa mga pumuluyo naton dira sa nga nasunugan. Daway sang mihay kag mihoy daway ko bati daway ko kakuha sa mga daway kitak bati sa mga informasyon kag way kitak bati sa nga kahayag mismo sa nga aton sini nga syudad saan mismo sa Mayor Jerry Triñas daw wala sang mihay kag mihoy nga naghambal nga be mga tawo da kay gani guro takbati daw takbati nga nagkadtog nagpamasyar sa Mayor Jerry Triñas lugar to no una mga sunog-sunog na sang una Mayor Jerry Triñas ang gawiyat panahos ka nagapapiswit sang atong tiyempo nga kinanglanon paniya mga kabistado ang tinatawag ba nga popularity kakuan pa na siya gawiyat pa na siya sang una sang host kag nagapapiswit sang tubig sa mga pamalahay dito sa mga pamalahay kung may sunog duman ko na sang una during the time mga 1990s pa pero subong hindi ko sa bagay hindi naman nakaya kay nga yung gulang-gulang naman nga daan si Mayor Jerry Triñas no? Siyempre hindi na nakaya pero ito yung punto da simple malang mo sa gamay lang abing kwan gamay lang abing ginatawag naton ining moral support sa mga pumuluyo dito nga mapakita kato sa nawong mo no kato abi pagkatapos ambal kato sa mga pumuluyo to pulo pa ambal kato kagati dalon mo to taga DSWD hindi gani naamot na karon nga ipanghatag sila to wala kato kabistado ti pila na sila bilog mga 200 ka pamalay na pila ka pamilya na sabi tag dubli-dubli no mga 400 sabi ka panimalay ka pamilya mag 400 ka pamilya mga kabistado san baklan mula na sang
tunga sa sako nga bugas mga kabistado kag panghatagan tag isa-isa kada pamilya. O hindi bla? Amo na sang matutuod nga bulig. Ganto kato pagkatapos Ario. Ang tunga sa sako anay sinyo kay damo-damo gid kamo abi di kada pamilya lang sipon kun pilak bilog ang pamilya. Pagkatapos hatagan tag tunga sako daw kun makayang tag isak sako hatagi tag isak sako bugas. O hindi bla? May kay importante mga kabistadong pagkaon. Pagkatapos hatag sang isak sakong bugas sa ilaw. O Ario. Ay may ayuda kamo di para pang sudan nyo ho. Para lang gid mga kabistado nga mahatagan man sang indang bawi-bawi mabalang kasubo nga nabatsyag sa ngato sini nga mga pumuluyo. Jeng akon gusto ko man tani nga maghimo sa kasubong sina galing iti way man ta hulagon. Ano abi hulagon tag iti way man ta income. Way man ta personal nga dako gid nga income. Gamay-gamay man lang ni. And way makita sang kuan gisang dako nga dako lang milyonaryo kun bilyonaryo mga kabistado pinanagtag kun sa mga pumuluyo da kag balon nga Ario bakal tani sangsin kag sang kahoyo o pagparatindog na kamo sa mga balay nyo da para nga magkabalik kamo dayon sa inyo tagsa ka mga puluyan da o hindi bla kabalik kamo sa inyo nga mga lugar da sa nasunugan nyo o ari mga plywood o mga bisan kuan ano bisan kukulamber lang daw tanti magkapatindog mo sa balay nyo o hindi bla amo man lang natani mga kabistado mo subong kaway patakbalo kung ano ang mga tinaga nga nagkalawas karon sa ato sining nga syudad kay kang tanan sa sining mga nagkalabiktima sang sunog sa bagay kung mga election time ni subong laban-laban bubuan kamo da tudo kwarta gid damo-damo gitanan nga kwan damo-damo gina sang gasto para sa inyo da tanan siguro nga mga pag-alungay ka mga pagtamo dara sa inyo galing kiti tapos na eleksyon bago ulang so why pagka-recover dako pagasto way pagani guro mabawi o base kung sobra pas bawi naman o hindi bla galing kay manti kuan mo dugay pang election time teno pa medyo mahina gawa ang pagpasipsip sa inyo nga mga pumuluyo da pero lata nyo bla pag-abot ko mga na time nga natabuan abing nagsunog election time laban-laban ara na sila sa inyo da temprano pa mga konsyal tagani di way kanikbati nga may mga konsyal na nagpalapit sa mga pumuluyo dito most especially sa aton sila mga kabistado nga mga nagkalasunugan to bisan sa may evacuation center lang hindi kamo sila makatilaw abi nyo kun nga paano kamo sila makatilaw kay tapos na eleksyon kung mga lapit-lapit aning eleksyon siguro ati laban-laban laban ara na sila sa inyo da tanan-tanan da inang mga pati daw hindi gani guro ka agwanta atubang sa mga tao dira nga mga pigado agwantaho niya lang anay mo kay man kapapili sa mo hindi bla so ato nagkaroon nga i-check mga kabistado diri sa ato sila nga pagpangalagad ang natapan sa DSWD naton diri sa syudad dapat imaloon man naton kung anong supply nila sa mga pumuluyo to and inabi kaglabaw sa tanan mga kabistado nato siwo nga ginapaminsar ang may kang tanan sa mga galastuhon sa mga panimalay nga ipatindog nila liwat sing ilang nga mga balay bala o hindi bala sang kukulamber lang da kung tani nga mabaklan sila sang kukulamber nila mabaklan sila sang guru ginagmay nga mga plywood kagati pangatop nila nga sine para nga may ara lang sila nga mga ilistaran nga makabalik sila sa ilang nga pang gustuhan sa ila sila nga tagsa ka mga puluyan manti ubos-ubos gid upos-upos gid ang ila sila nga tagsa ka mga puluyan ang iban gani sa informasyon nagbalalik sila to sa may area sang ila sila nga mga puluyan nga nagkalasunog kag magpanguha na lang sang scrap nagpanguha sang scrap ang mga scrap nila pamaligya nila para makwartahan pa nila mga nagkalabilin nga mga takop guro sa kaldero to mga nagkalabilin nga mga lansang kag mga nagkaratunaw nga mga sin nila to ilang tipo nila liwat mga kabistado para nga ibaligya kay manti yadi pa yan ta nagkaroon mga kabistado diri sa to sini nga pagpangalagad
Samtang sa iban pa naton nga mga balita kag information, nangangkila ka mga balita ka information, atong gin katuan ba natong gin reklamo sa ngato sini nga mga pumuluyo sa may area sang Banwa sang Pavia ba to ang din ganito nga lugar to sa may Pavia to nga inang may kang tanan mga kabistado sa na tabo bala to nga reklamo to sang aton sini nga mga pumuluyo nga ang ila mga kabistado nga dalan to why makayo dumanyo nga samtang na report namon to ay kwan sila may bulldozer sila nga naglagaw-lagaw to nga nagpaulo pang bulldoze man subong ginuntat naman mga kabistado sa report informasyon daw ay naman kuno sa may kaobra to ho check nato nagkaroon ng follow-up report nagikan sa ato sini nga mga reporters nagip na ang iban pagid nga mga information mga balita ka information nagikan sa may syudad sang Rojas kag sa bilog nga probinsya sang Capiz mga kabistado istorya na to nagkaroon diri sa ato sini nga pagpangalagad diri sa Bistado program. Oras naton karon nakalabot na kita sa 47 minutos nakaligat sa alas 11 diri sa ato sini nga pagpangalagad. Gay i-check man naton si kabistadong Aaron Refuyo kay magluwas sini sa mga sitwasyon sa mga biktima dito sa sunog mga kabistado. Sa may area sang barangay San Juan kag sa may barangay sa may barangay sang West Habog-Habog Mulo kag sa may barangay San Juan check man naton ang taga Bureau of Fire Protection kung bala ano ang ila sining investigasyon initial kung sa diin naghalin o kung ano ang gintunaan sang sunog dito sa sining lugar kag kung bala mga pila ang damage sang pangkabilugan nga nasunog kadtong nagligad nga Sabado nga adlaw. Samtang sa iban pa naton nga mga balita kag information, shout out gali sa duwa naton ka mga hero nga mga pulis nga nagpamata sang isa ka ginang dito sa makilid sang dalan sang GM Basa. Samtang ginahiwat ang dinagyang festival sadtong Pitsa 21 sang January o Pitsa 22 gali kang ginihiwat ang highlight sang dinagyang festival mga kabistado pangod sang ginatawag naton nga kwan nga signal shutdown wala sang kwan wala sang komunikasyon wala sang means of communication during the time ang babae nga nagabusong manugbata balaan niya man nga due date na niya Pitsa 21 pinuhay pa magwaya Pitsa 22 huwag masa magpabilin to silang balay kag magtiner sa ospital kay mati kaya man kumadto sa may kwan kumadto sa ila sining baligyaan dira sa may area sa dalan Jimbasa o ang bana kag ang iya sining ugangan inabot sang iyang kwan inabot sang iyang kapasakit sang tiyan kay daw mabata na gid ay gani nabutan mga pila ka minutos umuwa ang bata mga kabistado samtang ara sila nagapamta sa makilis ang dalan Jimbasa at kay watan kasagsagan sang dinagyang festival mga kabistado si may pulis nga naga-duty garubing mga kabistado no tiyang pulis nga naga-duty samtang naga-rubing nalabayan niya ining ba ang ining ginang nagapasakit na kag nagabuna na mga kabistado. So ginimo sang duha ka mga pulis nga mga lalaki ang ginpalapitan ini kagin buligan
ang ining ginang agod nga makabata ati kayo man kay sila nga duha nga mga pulis amo ang nangin paltira sang ginang successful man nga nakabata mga kabistados kili dalan ang kwani ang ginang and then ang ila sining Iloy upod sa kabataan sa iyang nga bata dala galing sa ospital pagkatapos ayo man kay may naglabay nga ambulansya kay di way sang kuan mong way kita sang means of communication di mo kay wala sang means of communication di natabo mga kabistado kuan na lang iya matumato na lang kaya kay may naglabay nga ambulansya tingin karga ini ang mag-Iloy kag gindala sa ospital agod nga mautdan sang pusod ang bata para nga ma-preparar ang bata kag ma-plastar sang maayo mga kabistado pero ti ang naghimo nga paltira sa siningginang samtang nagapasakit amo ning duha ka mga pulis nga nagaroving mga kabistado duha ka mga pulis nga ini dito ini sila na assign sa may ano nga banwa man Sibunag o kon San Lorenzo sa probinsya sang Guimaras mga kabistado bali mga augmentation sila mga augment pulis ni sila gin pang dugang nga mga pulis diri sa aton sila nga syudad samtang ginahiwat ang dinagyang festival so shout out sa kay Police Staff Sergeant Resurrection R. Aliponso Jr. kag sa kay Police Corporal Juben Molinio congratulations sa inyo Mama Ninoy panikuno sila nga duwatos bata ang ngalan sang bata mga kabistado si Diana Jane ang bababae mo tingalan sang bata si Diana Jane o silingon ti dinagyang Diana Jane thank you so much no sa time nga ginahatag sa Radyo Bistado sa inyo sining pagpa-interview sa amon para mabalaan na mo ano sininyo sining ginhimo kay kang tan sa pagpabata sa sining isa ka ginang sa Chimpo sang dinagyang festival mga kabistado kilidalan siya ng bata sigurado may trabaho. So, istoryahan tama na karon mga kabistado diri sa ato sining pangalagad samtang sa iban pa naton nga mga balita kag information mga kabistado damo pa kita sa mga issues kapag talakayon diri sa aton nga pagpangalagad kamusta ng flyover ta dali kay tapos ng dinagyang festival hipos-hipusan ta lang ang flyover ta dapat balikon ta naman naliwat ang flyover issue sa flyover mga kabistado ay sa gihapon bisan wala sang dinagyang magapabilin kita sa gihapon mga kabistado nga maga problema kag maga inantos sang sining traffic dira sa may dalan sang ungka sa distrito sang Harog kag sa Banwa sang Pavia ining ungka flyover nga ini mga kabistado kon madumduman sang ato sining nga mga tagparamati kag sa ato sining mga kauturan nangin kontrobersyal ini ang ining ungka flyover nga ini bangod sa ginatawag nga dihamak nga kapalpakan nga nagluntad nasta subong wala gyapon magamit ang among ungka flyover bisan pa nga naubos na gasto ang 680 milyon nga budget mga kabistado sang ungka flyover nga ina naubos ng 680 milyones pero wala gyapon magamit ang ungka flyover bangod mga kabistado nga ang ungka flyover nga ini palpak ang paghimo nagausmod imbes nga ungka flyover gani panawag na sini UFO ungka flyover usmod nan so sabi nyo nalipat na kami sa ungka flyover nga ini baus nagligad nga dinagyang festival ga hulat-hulat kita mga kabistado nga inang abi naton kwan abi naton munuhon gid sang mga kunsino nga mga politiko mi isa kabilog politiko mga kabistado way sa may nagmuno way sa may naghambal nga
bisan si Mayor Jerry Triñas pag pahambal sa iyang ginakwan siya, ginapahambal sa siyang mensahe, daw ay gisa may nagtikal to ang gobernador, bisan ang former senator ara man, si Franklin Rilon ara man, sa iyan sa proyekto sang una. Grabe gining iya sininga tikal kag sugid sang way patay pa interview yan isang nagligat. Patay sugid hala pa interview sa mga media. Ilabi na gid ang mga amigo yang mga media nga mga uto-uto. Sige man to nga interview sa iya. Kasi nga pasikat nga sila nga baw damo-damo kuda sila nga sang proyekto sa syudad sang Iloilo. Nga damo-damo sila nga mga flyover na sila nga aton ina proyekto para na sa inyo tanan-tanan. Pagkatapos sige nga pinasikat may mga gasto nga mga milyon-milyon ka binilyon-bilyon nga kwarta nga gamit mga kabistado para sa sini nga mga proyekto. Diyan ay karo kay nagpalpak ang proyekto daway sa mihay kag mihoy nyo haw. Daway kamo katikalaw. Nagligad to di pa sakay-sakay pa kamo speak up ka kag magbabay-babay sa mga pumuluyo nga samtang nga saka kamo flyover da. O hindi bla. Hay. Yunis ti garapon ni Santisimaw. Kaya sang dinagyang to mutong chimpo nga makapasikat kamo. Nga damo-damo sang tawo nga nagatutok sa inyo pamati, nagalantaw. Iway kamo magpatikal-tikal nga may mga ungka flyover kamo ha. May mga flyover kamo nga mga proyekto ha. Kay dapat mapabot-abot ang mga pumuluyo nga makapamati. Kung saan o tapuso ng ungka flyover, kung saan o matapos ang iban pagid nga mga flyover dire. O hindi bla? Kung saan o na magamit, diwayaw. Kay man. Ang rason mga kabistado kay palpak. Pero kung mga nag-successful na kag nami-nami na tapos ay bila for example naghuman pagkatapos nami na tapos ang iban pagid-abi nga mga kwan iban pagid-abi nga mga flyover na nami-nami abi dasig na nga mahuman laban-laban igo kita guro nakasugod sa perform sa nga to sila nga mga kwan nga mga ano ni igo kita magsugod siguro sa pag-perform sa aton sini nga mga inang mga tribo, mga kabistado laban-laban base siguro alas 10 siguro ay okay nga matikal pa ang mga kwan ang mga opisyal naton may kang tanan sa proyekto nila most especially ang ungka flyover amo na laban-laban kalikitiwaay sila sa ginugtikal kita nyo hipo sila linong-linong sila mga kabistado until now why gyapon kitak bate sa mga tinagahan din sa ato sining mga opisyal nga nagahambal nga niya titutuduhan namo ni kung ang aton man mga kabistado kung ang aton man nga mga katapos ang Department of Public Works and Highways ang DPWH si DPWH Secretary Manny ano ka ni pilido ni Manny man mga kabistado daw kuan man daw gapasugot na malang sila mga kabistado nga muna so dali gid lang nga kay may gatawag sa akon sabton kuan ay dali lang gid kay idol don kapulot kalamak la kurat lumpia nga tapuson kay idol don kapulot ikaw pag ako sigurado may trabaho porsigido magserbisyo tionas ang pagpagto diri sa syudad sang paghigugma panahon na sang atong pagpugyon upos kita sa atong mga handong pasanungit sang syudad ang iya abilidad gani mga kasimanwa ikaw pag ako kay Jun kapulot na kay idol Jun kapulot na pagserbisyo makasigurado kay idol John kapulot ang problema sa droga iya nga malimpyo kay idol John kapulot ang
Talamak la korupsyon, iya nga tapuson, kay idol John Kapulot. Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tionas ang pagbago, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay idol John Kapulot. Tampad na pagserbisyo, makasigurado, kay idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo, kay idol John Kapulot. Ang talamak la korupsyon, iya nga tapuson, kay idol John Kapulot. Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tionas ang pagbago, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasanungit sang So mga kabyanan, pabalik na diri sa aton nga pagpangalaga, do pasensya gi sa aton nga mga tagparamati sa aton mga kauturan na. mga kasig. 13 ko tanan sa makadali to na nawag sa aton kay abi ko na importante katama. Pero te actually ang nagtawag sa akon to problema naman to. Pagserbisyo, Puro na tanang problema ning kung sa bagay. idol John Kapulot. Mo man lang ni ato obligasyon baton sang problema kay iban kag solusyonan ilang nga problema. Idol Pero John kung kita gani may problema, kita man ga solusyon no. Talamak la korupsyon, Sige lang nga, tanong mo na kaya ato na amo ni aton papel. kay idol John Kapulot. Problema naman nila to silang barangay yo. Ang Ako Wala sigurado ni problema sa barangay nila ni sa akong nakadto ni kay daw may mayor man tadi sa syudad sa Iloilo kag magserbisyo, tapos sa akon pa ni siya kaladto ya kag nagareklamo ang tabo ni man. higo So, sige lang. Tinguan tani nga malabot galing kag kwan siling ko siya ling ko tawag ka lang abiliwat karon kay ga programa pa ko. Okay? So, sa ato sini nga pagpangalaga may kabistado sa mga pila ka mga balita kag information duga. Di natatugani nag ista nag asta istoryaman. Yan, di na ganito. Sa Ungka flyover na muna. Kapulot. Muna nga siling ko sa inyo. Napagserbisyo, Nga hasta subong may kabistado daway gapon tupa nga to siling nga Ungka flyover ang putsan o pa ni matuman. ang Number problema, 1 sa masunod nga mga inadlaw. iya nga malimpyo. Pagka-follow up na kita sa ato sini nga opisina sang DPWH kung saan nila humanon kag kung anong plano nila sa Ungka flyover nga ini. Hindi ko ya magpasugot, ako hindi mismo magpasugot kag kita hindi magpasugot. Ako sigurado Amo na pirming himuon sang aton sini nga mga kwan Bisyo. sang aton sini nga mga public official nga nagpatigayon sa sining higo kwan nga ini Panahon. sang sining proyekto nga ini. Sobra-sobra na niyang obra nyo sa amon yan. Ang mga Sipa bala, gastuhan naton sang 680 milyones pagkatapos palpak man lang wala kami amon sang puslan. Sa malipot nga sugilanon, tinde sa ano ang hustisya nga mabato namon iya nga mga pumuluyo magamo naman. pulot na Akon mo 680 milyon ginbutang nyo lang yan sa wala. tampad na 680 milyon ya mga kabistado. Ginbutang nyo lang yan sa wala. Way kami tupa ya sa aton sini nga mga pumuluyo. Way kami amon. sa droga. Mayo ya inyo ya kaysa 680 milyon nga ni busog na yang kontraktor, busog na ang taga DPWH, busog na ang mga public official. Tapuson Ah, ay tanan kamo nga nagpakigbahin sa sini nga sang sini nga project. ako sigurado. Busog na kamo ya tanan. Kami amon iya nga mga pumulyo ginagutom. Ginagutom sang inyo nga serbisyo sa amon. Ginagutom sang serbisyo sang sining Ungka flyover nga ini nga gingastuhan namon sang 680 milyones. Kamo ya nga mga yunikang garo kamo. Bastante na kamo ya kwarta. Naubos yun na lamon. Ang iban gani siguro napang babae na. Ya api Iban gani na panggasto na gani guro sang kwan sang sining mga nagbalaton sa sining nga proyekto nga ini mga kabistado. O hindi ba? idol John So ato na karon nga pagaistoryahan diri sa ato sining nga pagpangalaga dugay-dugay. Shout out man ato ng ato sining nga mga pumuluyo, ang ato sining nga mga kauturan. Mo so especially nga ato sining nga mga viewers na nagadantaw sa aton sining nga Radyo Bistado. Kag sa aton man nga June Kapulot News Live. Iyang Lakip na sa aton man nga mga pulot
nga mga viewers sa aton nga YouTube channel, ang Radyo Bistado YouTube channel. No? So, pang shout out naton kamo karon diri sa ato sini nga pagpangalagad mga kabistado. Cover kita magkuha sa mga balita kaga information halin sa ato sini nga mga reporters diri sa aton nga pagpangalagad. Okay? Shout out anay sa kay Kizuna Ramen, kay F. Cormida, mayong aga, kay Renida Andrade, siling niya amazing performance of Tribo Halimaw. Bia, so proud of you guys. Diri sa kuano sa aton sining program sa likod ta. Ginapagwa ang mga performance ng ato sining mga sa aton nga mga tribo. Ato sining nga background mga kabistado. Kay Jovin Alipustain, kay Baby Girl, thank you for listening. Good morning kabistadong John. Happy Monday to all kabistado. Ingat. Kay Kisuna Ramen, siya may hapon idol Maninoy. Yes, ihada may ngana. Ano ka babae ka no? Ati sige ihada. Sa kay John mayong hapon man. Kag sa tanan-tanan nga mga viewers mga kabistado sa aton sininga Radyo Bistado Facebook page. And sa aton man mga kabistado nga mga viewers sa June Kapulot News Live. Ario, ilang kay Sailo tadio para makita ta kay kalayo sa akon tong mga kabistado. Okay? Wala, sige. Puson kay Idol John Kapulot. Sa ato sini nga mga viewers sa John Kapulot News Live. Thank you so much man. Wa isang kwandi, wa isang comment diri sa John Kapulot News Live. Okay, sige lang. Anyway, thank you sa aton sini nga mga kwano nga mga sa aton mga handong salamat sa ato sini nga mga viewers. 89 naton ka mga viewers. Kawit kalabot 100 daw. Kamayaw. Kay Boss Catedrilla galida shout out ko na sa kay Dennis Palangan. Happy birthday. Kay John Dave Gambuwa, good morning Sir John. Yawan na ni yawan na ni si Optimus Prime kag Megatron ang flyover. Awayan galit. Ayawan na awayan ko no ni Kwan ni Optimus Prime kag ni Megatron ang flyover. Duman ko na yung Optimus ni di ba daw mo ni sang Kwan mo ni sila ang mga sa Kwan gali ni sila mga sa ano gani na ang truck bala nga nagakwan ang salakyan bala nga nagahimo robot. Amo na si Optimus no. Ito ano gani na sa nga kwan nga pelikula. Sa kay John Dave Gambuwa, kay Gary Balbino, shout out man. Kay Alfred Arellano Zonyo Galieto, sa kay Mark Adam Gulay Molyeho, nanonood ngayon, salamat ngayon from Palawan. Uy, sa mga taga Palawan da, thank you so much ha. Regards na sa akong amigos Palawan, si paring Alex Paglumutan. Ako na nga best friend mga kabistado sa Kwan. Igo ko nga best friend ko sa Kwan, si Alex Paglumutan sang RMN Palawan. Thank you gid pare ha. Nakachimpo malagaw kami da Simos Palawan. Igo ko na si pare Alex Paglumutan. Okay? So sa ato sining nga pagpangalaga mga kabistado diri sa ato sining nga pagpangalaga this time, i-check na nato na mga balita kag information halin sa ato sining nga mga reporters. Uy, ara na may nagsulod na nga mga viewers nato sa Piakalio sa radyo sa Kwan sa GCNL sa John Kapulot News Live. Kalayo galing sa iya to be idugon tabi sa ilo ta naman diliwa to sa tubang tagid para nga mabasahan tang iyang mga ilang mga mensahe. Okay? Si Rhea Capanas, si Verna Salvilla, si John De Los Santos, kay Laila Altelio Hiroche, shout out no kay Mike Mendez,
Idol, good noon from Mike Mendez ang Belgium, Europe. Watching news, Iloilo City. Kamusta lang sa iyo, Idol John? Okay lang. Kay Jan de los Santos da. Basta na roll call dasig sila magsulod. Gani man. Sa kay Berna Salvilla, si Hersley Marais. Good morning, Marais. Kay John Manuel. Tapos na dinagyang. Tapos naman ang UFO. Bangkay na. Dapat sinabuldoson kag ilubong na sila. Ambal ni Berna Salvilla. Si Alan Maui Mauricio, shout out man. Kay Mercedes Malquerido. Okay. Shout out kay Lynn Mandriza. Shout out man. Paano ta makabati sa mga opisyal ta puro nakatukod sila tanan, nakatukob siguro. Sa kay Mem Piranya or Parenya, mayong shout out man kay Art Ville, shout out kay Artville niya, problem kung ang tawag sa imo wala man nagbuto sa imo, hehehe. Sige lang way ta mahimo sina kay ti amo nang akon papel mong san way nagbuto sa akon sa nagligad nga eleksyon kay tiga problema sila kag kinanglan nila sang solusyon nga pwede mabuligan kapag sila bulig sa aton ti buligan ta mintras may masarang may ikasarang kita sa kay Laila Tal Altelio Hiroche sa kay Mempira Parinya siya nga ambot nga ginapadamo gid nila ila kwarta nga hindi man na nila mapuslan kay dugay-dugay maginamo ng bilog nga kalibutan. Basi ti paniguro man ang ila gani. Nga bisan maginamo ang kalibutan niya, may kwartas la. Mayo pa babae kon gin pang babae nila nakatilaw pa kita. Agwanta kayo ifo. Sa kay may Grace Cathedral. God noon Sir John, God bless sa tanan. Okay sige. So, salamat ki sa ato sini nga mga viewers dugay-dugay balikon ta naman kamuliwat diri sa ato sini nga pangalagad mga kabistado. Hindi ko na masaylo pang okay, ori na. Ibalik ta naman to kay para nga Okay sige. So sa atong sining nga pangalagad mga kabistado, dugay-dugay i-check na nato na mga balita kag information halin sa ato sining nga mga reporters diri sa ato sining nga pangalagad. Check naton unahon naton ang mga balita nagikan sa Surat sang Oras sa bilog nga probinsya sang Capiz. Oras naton karon nakalabo ni kita sa 13 minutos na ang nakaligad sa alas 12. Check naton una ang mga balita kag information halin sa siyudad sang Rojas sa bilog nga probinsya sang Capiz. Unahon naton si Kabistadong Joshua Hakabe. Kamusta ta to sa? Anong mga balita to sa may siyudad sang Rojas kag sa bilog nga probinsya sang Capiz mga kabistado. Bistado! Prober kita magsaylo sa iban pa nga mga balita kag information diri sa ato sini nga pagpangalagad. Bistado! Okay, so daligid lang kay garing masih may klase ni siya. Masih may klase ni siya naman balik na ni siya sa klase way pa. Okay, daw lang alang guro. Naon naton si Kabistadong Aaron Refuyo sa sini nga mga tinion mga kabistado diri sa ato sini nga pagpangalagad kay si Kabistadong Joshua medyo basi alang-alang pa to. Si Kabistadong Aaron Refuyo unahon ta i-check naton ang aton sining taga Bureau of Fire. Bistado! Lakip na diri mga kabistado ang ang mga latest nga follow-up sang nagkarasunugan dito sa may area sang barangay Bistado! Sang West Habog-Habog sa distrito sang Mulo. Lakip na diri mga kabistado ang Bistado! Ang barangay San Juan sa distrito sang Mulo, no? Dali lang. Ano man, ngaton sini nga mga reporters daw ay ga prepararaw. Beliog tabi luwat sa ato sini mga reporters dabi. Bistado! Para nga makadiro diretso na kita.
Okay. Sa kay kabistadong Aaron Refugio liog tabi, no? Kay ikaw lang unahon ta kay si kabistadong Joshua to daw ay pamangga sa bato. Bistado! Oras na ton mga kabistado, nagkalabon na kita sa 15 or 15 minutos na nakaligad sa alas 12. Ito na nga lang aton nga mga reporter subong. Ati sige. Tuway sila ga sa lalabat subungaw. Okay. Regards anay sa ato sini nga basa ta sa mga mensahe nagikan sa ato sini nga mga viewers. Kay Jod La Cuesta, good noon kabistadong John. Pa-shout out sa kay Dari Halandoni sang Barrio Obrero watching live sang Bistado. Kay F. Cormida, shout out man kay Yolanda Diamante, no? Okay, ari na si kabistadong Aaron Refugio sa mga balita kag information diri sa ato sini nga pangalaga. Bistado! Check na to ng latest nga follow-up sa kaso sang sunog nga nagluntad sa may area sang Barangay West Habog-Habog sa distrito sang Mulo kag sa may Barangay San Juan mga kabistado. Check naton si kabistadong Aaron Refugio. Bistado! Kabistadong Aaron sa report mayong hapon. Go ahead. Okay, yes, Kabistadong John, ang update rin ng luntas nga sunog dira sa may area no sang Juan to. Kakaroon no, yari kita diri mismo sa taratapad sang fire station. Kagkaupon naton si Senior Fire Officer 1, Jake Ronald Solis, ang arson investigator. Kabistadong John, karon yari siya ko naton sa diri sang panaysayon sa mga tanon. Sir, maayong nga. Gano, bali aton pinaka-latest update regarding sa sunog na tabo sa Bugabog sa Nuwan. May 195 kita nga totally damage. Tatlo ka partially damage sa may barangay West Bugabog na area. Samtang 69 naman ang totally damage. Sa 17 ka partially amo niyang sa may barangay San Juan, Molo. So nag-total kita tanan sang 284. Ako gali ba? John? Yes, okay. Pwede ko ka pamangkot? Yes, pwede Kabistadong John. Okay, no? Yari mismo si Sir Solis. Okay. So, buot silingon gali Sir Solis nga ang sa West Habog-Habog palang mga 200 na sila kabilog tanan dala ng partially and sa may San Juan mga 80 plus pagid so mga sobra 200 mga 280 plus ang mga balay nga nagkarasunog kag nanahalitan sa nga sinigi lamang nga Sabado inang Fire Marshal Solis, sir. Yes sir, 284 na nato nila ang okay. So ining mga nagkalasunog nga ini more or less sa inyo sini nga pagpangusisa sa ila, sir, mga pila pang kabilugan ang ginabulubanta nga damage sa sining mga nagkalasunog. So base sa aton nga BFP operational manual napaabot kita sa 4.7 million nga Oo. Nga damage, community damage. So nakahimo na kamo nakakandak na kamo sang investigation, sir, kun bala sa diin naghalin kag kun ano gid ang ginhalinan sang sunog. Bali sir, ongoing pa na sumbong aton ng investigation no. Bali naghalin lang siya sa may balay ni Sir John Robert Bantario. Sa Bugabog nga area. Ang sa Habog-Habog nga area. Amo nang sa may amo nang sa sitio Chinatown, sir. No, daw dragon daw. Okay. So, why pamabalaan kung ano gid ang ginhalinan sa pagkasunog sang balay sang sining una gid nga balay nga nasunog? Dari subong padayon matadambis ano ba electrical nature ang ginhalinan sang buwan. Oh, so daw halin sa elektrisidad ang ginhalinan sa kuryente. Posible or ita makang anggulo. Magluwas sina ano pagid sirang mga nahalitan, ano may mga may mga nagkaladalahig nga mga kasapatan kag tawo may nabiktima. So why kita na record na may na trap no or na pasolsi nga tawo no. Mga sapat lang siguro mula to masita namon mga ido, mga manok kag mga pato. Tapos may mga injury lang kita sa napan.
May apat kita ka injury. Mga minor man lang nila, mga injury. Mm. So may mga information kag may mga nagareklamo nga kadugay magsulod ang fire truck sa area mo sa especially sa may Chinatown. Ano ang rason sir nga way kasulod mayo ang salakyan dito sang fire truck sang fire Bureau of Fire? Isa gyud sir sa rason among obstructed ang dalan pasulod sila to. Amo lang hindi makasulod ato yung mga responding unit. Ay si so samtang ongoing ang sunog way gid gali nakasulod ang fire truck naton dito sa area mo sa especially sa may Chinatown sa West Sabog-Habog. Oo, kay ang nakaposisyon na dito sir amo ang kalumpag ang mulo na pag nga fire truck mo hindi wala sila kasulod dito sa may kwanto sa Chinatown di tama ka obstructed. Oo. Dili lang sila sa boundary sang San Juan. Kag sa Bugabog naka-plaster. Tapos ang sa may piyak naman dire amo lang ang Santo Niño kag ang Psyker ato nga Dagmay bala sila lang ba kasulod to? Tapos mga gulo na dayon. Oh, kay hindi ang kwan, ang dalan gamay ang dalan hindi gid pwede kaagi ang kwan ang truck. Oho. Ay so anong suggestion ninyo sir kung panalitan nga mag-reconstruct sila sa ilang mga balay dapat tatagan gisang ligwa sigurong dalan? Oo, siguro most of the time dito tani siguro clear gid ang dalan pagka hindi bigla pagparkingan la ng mga salakyan kasi kung ano mga bagay makapag-obstruct sa dalan. Kung pananglitan nga nakasulod dayon pagkasunog sa to sir mga ano oras ninyo na baton ang fire call? Bali na baton namon alas 4:37 sa kagahon. Alas 4:37. So pag baton niyo sini automatic nag-responder kamo mga pila ka minutos kamo kaabot sir? Ano sir? Mga pila kamo ka minutos nakaabot dito sa area? Kay ang una sa nagagawa sir mong mulo mo na automatic nakaabot na sila din mga adokino. Kuno aral man sila dayon sa pagbaton ni sang tuwag. Ay si so inyo responder yati halin pa kamo city proper no? So kun pananglitan abi like for example mahawan ang dalan, may posibilidad nga way na nakalabot ang kalayo dito sa Zona 2 sang distrito sang or sa may barangay San Juan. Oo, posible daton sir ma-control naton dayon ang kalayo kung bastante aton nga pod. Wala nga nakasulod gid dayon lang. So ang problema dalan gid ang alagyan gid obstructed tama. I see. Okay. So magluwas ini ano pa ang inyo nga mga ginhimo nga mga pagbulig dito sa mga pumuluyo. Ang mga pumuluyo naton daway man sang kwan gid sang problema gid sa pag-obstruct sa inyo samtang ladlad kamo sang inyong host. Wala man gid halos sila nabulig man sila ganay masipano sa kanila pag-bucket brigade nila. Okay. Bulig man sila. Oo. So more or less sir mga pila pa kadlaw naton makuha gid ang inyo gid nga pinaka-final nga investigation sa ginhalinan sang sunog. Di pa ako na sir kambal kay di sir sa kwan sa participation sa mga witnesses ako available sa mga kwan. Oo. Kapalo ako man sir. Oh, magluwas sa kwan sa inyo recommendation nga dapat palaparan sang dalan ang area fire hydrant abi like for example pwede kamo ka recommend na dira nga butangan fire hydrant kinanglanon gid bala ina nga lugar. Oo. Pwede gid. Yes, so dapat butangan fire hydrant no para nga takdan mo na lang sang hose para nga makapapiswit kadayon. Oo, amo gid dapat gid ang kwan. Okay. Ang mas madali pwede lang makapenetrate taw. Yes, oo. May pipe kita nga dami standby. Para pag-abot sang aton nga responder, dura na lang dayon na kwan. Yes, matakod na lang. Mataktak Kunti klasik na makakanoy ng tubig. Sige. Masulod. So with that Fire Marshal Solis sir, thank you so much sa chimpo ang ginhatag diri sa Radyo Bistado. Salamat kid sir. Sige sir. Okay. Kabistadong Aron. Yes, sa kabistadong John. Amo na sang isa sa mga ginalantaw naton una gina nakasulo sa pinsar naton during the time sang galibot kita sa mga barangay bala kay manti hindi manigar nga naglagan Kuya Mayor sa siyudad sing Iloilo kabistadong Aron mong no. Yes. So nalibot naton ini ang mga barangay damo-damo sang mga barangay nga kun pananglitan nga malabot sang sunog may tendency nga maubos gid
kay nakita naton ini nga mga lugar. That's why during the time nagapaminsar kita nga butangan sang fire hydrant ang ining mga lugar nga ini para nga kun once gani nga inang pananglitan bala nga magsunog bala ti kun hindi kasulod ang bumbiro kundi may talakdan na lang taya sang hose kag amo ang pagpapiswit direkta sa mga tao da sa mga pumuluyo amo gid na sang isa sa mga nakita naton supposedly nga kinahanglanon nga himuon sang aton sini nga gobyerno galing kay ti waay gid na matigayon no kay manti why kita why makita natigayon. So kita mo lantawa kay naigo sila sa sunod ubos-ubos gid. Kay ang problema why alagyan hindi mo pwede mapilit nga pangkakason balay nila kay kun pangkakason mo balay nila nga pahawanan kag butangan sang dalan mangakig man ang tag-iya sang balay na hindi bla? Yes, insakto good. Tapos yun. Sakto na ang inyong recommendation ni Sir Solid kag amo yung fire hydrant sa mga tagbayad nga DI pipe. Okay, kada po may mga tuwag sila to may lock na kabisado doon sa kadto na sang posting kasi por kaso o kung yung mga standby mo da ka mga radyo magradyohan ay nang say signal na kung may tunog kundi pinakaputok-putok sa barangay nila buksan na yun kung hindi masulod sa yes. Pangod butok-butok ang area kag may mga dungol tig-ulo mga kabalan nga nagaparking sa area nila no kag ibakol amo ini insidente sa aton nga mga quarter personnel kabistadong doon. Sino nahalitan kundi sila man naglibot ako siyang sa kabistadong John may para sa hagdan kani ang North Baluarte mulo may ara da kung magtunog ya muna ang bagay iyon anay dra ang kung sunog dito mapitbit man niya tubig sila sigan kung mga responder magabot sa tangalan nila na hosya kag itakdan kag papiswitan niya piho na. Damo pagid na sang mga lugar nga nakita ko nga kinanglanon ang fire hydrant dito sa may area sang Barrio Obrero, sa may zona 3, zona 2 kag zona 1. Kita ko na skili dagat ang ilang nga mga hindi man na pwede sulod sa lakyan da, hindi pwede sulod bumbiro da. Pananglitan kuriya palayo lang kabay pa nga hindi gid matabo. Pananglitan madisgrasya may masunog sina. Ubos man na sila da tanan. So kinanglanon na da fire hydrant man. Iban pagid yung mga lugar, may ara para sa may mga area sang magluwas sa west habog-habog, may ara pa na da nga east habog-habog, tapos dito sa may zona 3 kag zona 2 sang San Juan, dira sa may East Baluarte, no, dila nga mga lugar, damo na da sang mga hindi pwede maagyan sang mga fire truck. Delikado gid. Yes, amo lakip na kabisado John, bang area na dra sa mulo, na nakita dra amon sa may barangay Katalingban. Hasta Katalingban na da. Gutok-gutok man na da. Kaya mo na dra amon nga balay. Bisan sa kasing-kasing gani na gutok na day. Gutok ka muna kung sa may kabisadong John, private property na dra siya. Kaya kung dayo kung gutok ko nga daan la. Ito magtunog sa ako nang sa may bintana kung maglarga na lang doon. Tiyan mo na amo nang problema sa sini nga mga lugar nga way mayo maplastar bala ang barangay kag ginapabayan sang mga barangay official nga hindi pagpatindugan ang ining nga mga lugar ni pwede dapat mapatindugan sang balay kay dapat nakapertiniser ina siya nga dalan nga alagyan para sa mga fire truck kung pananglitan nga magsunog man nga hindi ta mapakta ng tsimpo mo gulpi lang ti subong lang tawaw kundi kaluluoy sila ubos gid kami sa dong John sikap si Phil Espinosa sa San Juan Mulo nabugtawan sa espiritu niya nga nasunog ng niya barangay sa dali mo niya barangay ti siling niya ang pikang niya ti amo ni sa sunod nga sunog kuno ti amo na ni pagplastar niya sa mga motor nga nagabalag sa dalan mga truck nagabalag nga pagkasunod ng fire truck amo na ang sunod nga pikang kung pananglitan niya magsunog liwat ra sa area kung hindi paglukpan hindi maghurulag. Yes, amo na. Ang diring area kita mo na ding ang diri sa may city proper, sa may waterfront area. Na kung panalitan giman, aba uso sa palayo lang, madiskusya man. Diyos ko. Palayo ng takada sa doon, John, kung ako niya mga panaptong dito, ubos na katragtag to, Diyos ko, hindi lang namin matabo sa nang insidente, di what, Diyos, naluluoy man sa nga to, ng makuturan. Mga bayo, mo na panagtag mo na to. Dito po ibang kita, hindi naman naganta man sa dong John. Yan, ito mo ng sitwasyon. So, lihog tabi, Kwan, naka-follow up ka sa taga-DSWD, anong mga ayuda na panghatag na to man, mga pagkaon to, damo naman sa mga pangdala to? Okay. Kag DSWD,
Tapos liog ko bi follow up to sa City Mayor's Office kay Mayor Jerry Triñas kung anong plano nila ni sa mga nasunugan ni. Kuan mong ang problema sinisang mga nasunugan ni dire. Siyempre hindi sila katrabaho kay mga uniforme na to nagkasunog to. Tapos why sila sang purulian. Ang mga pagkaon nila ti bastante maguro sila sa pagkaon kay manti daw bastante man ang DSWD kag may mga pila ka mga individuals nga nagahatag man da, no? Ang isa sa mga problema dire ang inugpatindog na balay. Kay hasta kwartan la ubos to kun pananglitan may mga kwarta to naglaubos to kasunog hasta kwartan la. Okay, yung sa mga nagkakita sa doon, John, antes kita diri mag-proceed at ang kagaligad pang gabi, naka-interview kita kay Mary Grace Centino, ang Assistant City Social Welfare and Development Office. Siling niya, no, ang ini nga mga nabiktima sa sunog, dala sa mga sa Bugabo, San Molo, ang makabaton diri sa kantidad tanan diri, no, bisag partially dapat ba mo balay, pali damage, may palabot sa kwarta, pang siya wala makaibalo, kung pila ang kantidad dito. Kapisa doon, John. Bochilingon nga may ayuda sila halin sa DSWD. Yes, kapisa doon. Kwarta ni kwarta. Kwarta. Pag maluwa sa kwarta, siyempre may ginhatag man ng city government sa food and non-food item. Narakit rin kita na tonto sa nag-presidency mga ulunan, mga bukas, may mga sardinas, kag may mga hiligdaan at nakabitadong yun na. Hindi malamigdan ang ilang lawas din eh. Tapos may mga paldi dito. Okay. At yan rin sa Bisadong John, sa narinigat ng mga tinion, yan rin, no, ang lalaki, no, nagahupot ng armas to tang, arestado, dras may area sa La Paz, no? Kag, inisa, no, gina-aresto ang City Intelligence Unit sa pagpungunan ni Police Lieutenant Colonel Albert C, no? Sa police station to, pagpungunan naman ni Police Major Jose Valadugdan. Mandalag o nila ka na-aresto ang 45 anyos na si Alfonso Lim, isang barangay dito na Haro, sa Baclanson, sa Libre 38, ang armasotang sa barangay na bitasang kabisado ni John. Gabaligya siya sang kwan, sang armas. Yes, kagaamo sila, no? Ang gigamit rin ng 5 money overall, 2,500 pesos. Kag na-recover pa rin, no? Ang sa iyang itomating bag, ang isa ka M26 hand grenade, lapit na ang drug paraphernalia sa iyang temporaryo na mapuyuan niya balay. Grabe may granada na sa, may drug paraphernalia pa, Bochilingon gamit siya bo pang tuntong, ne? Yes. Amo ni na pamangkot na naton siya, siyempre patat kong pamangkot naton. So, ni kay ang balay na dira, ginaro-roan sang iyaman niya mga kabyan dira, pero apang siya, wala ko na sa meter. No, so, gin-usista, gin-usista, dani ang napriso, tong may kaso ini siya naso naman siya patito siya sa tuntog 2016 nagratagwa ini sa tong 2,200 mo hindi kabistado ba kagi priso tapos nag-play bargaining man mamuna nagkagwa siya. Yes, amo gid kabistado ko. Grabe. Kagamo no. Medyo mabulubog pa ini nga kaso siya ni requestion na perfect why ni kabistado no. Di Granada ini nakuha sa iya. Ati basi makagwa pa man na siya. Pangamulo niya lang sa mahal nga makaako nga makagwa siya. Kaya nga ako niya ka pangamuyo kaya hindi na siya makagwa kaya kung makagwa na mumagyapo ni muon niya kaduwa na bisis eh. Kaya muna mga tao amo na ginasiling bala nga kwan ginasiling na bala nga gaan taman sila tani tsansa nga magbag-o pero paano magbag-o ng mga yudikakak na ni kay gaan na gali tsansa nga makagwa pagkatapos mabalik magyapon sa katuntuhan. Yes, kani kabisa dong John no kon nang tuwag sini maliban na lang no kon 5 ka tuig nga bata ginatigan mo ang balo mo hindi na magliwat hindi ba to nila bata ulanin mo tigaling sila ini nga may hanimo na ni pero kon sa kabisa dong John serve mo nila. Okay, sige. So liog ta follow up sang iban pa no kung anong sitwasyon sa iban pa dito nga mga nagkarasunugan bla dito mga mga experience nila no namin na pamangkuton kag pang interviewon
parte sa ilang nga mga personal experiences may kang tanan sang pag-ibwal sang kalayo sila sini nga mga puluyan dito. Okay. Yes, Kabisadong John, no? Bantayan mo na, no? Ato sa mga follow-up, ako na mga update rin. Ako rin sa nagdutang na tunog sa bahay sa city government kag sa mga pumuluyo sa barangay San Juan kag West Bugabog, Molo, Kabisadong John. Okay. Sige, salamat kid Kabistadong Aaron. Yes, sa Kabisadong John, no? Amo lang rin mo nato di balita direktamente diri sa syudad. Ang Iloilo. Antes kita mag-takop pa Kabisadong John, nagpatabuhan rin yung mga abyan. Oho. Si Sir Younger. Sino? Si Sir Younger, upod mo ket ko, no? Upod basketball. Si sino? Si Sir Younger, ang ni blang 3-pointer ni siguro ay. Oo, 3-pointer na sa. Sa Santa Maria, kung nakabisadong John. Upod ang pang sa may Santa Maria. Nag-basketball sa Oo. nagligad to. Sa masa ko, no? Sa masa? Okay. Wow, 3-pointer na. Oh. Lupatam yun, sa imo kabisadong John. Sa kwan, dra na sa obra sa Bureau of Fire Protection. Yes, diri sa city, kabisadong John. Naamo na sang kwan, amon ang amon nga astig nga basketballista sa grupo sang masa. Ang isa pa gida si kwan why si Agot why? Si Agot din sa Agot. Ara da si Agot? Asa rin John sa kano kabisadong John? Kagari lang si Sir Younger diri ano, ti duty sila subong. Ikaw po diri kay ma'am. Ma'am, nga kananda. Ari din siya, no? Sige. Regards sa duwada, munang duwa ka mga grupo sa masa nga basketball. Kita sa kwan sa Miyerkules Mampang naman kami sa Miyerkules ni Agot Mampang mo. Okay ko na, sir. Sige. Kami sa Don John. Okay. Mampang naman si Sir dere. Kita lang mo ko na kami sa Don John, Sige. Okay, kami sa Don John. Amo na ni madulong nato niya balita diri sa may City Fire Station. Hindi naman si Kabistadong Aaron Repollo. Basta balita kay serbisyo publiko. Radyo Bistado. Salamat kid sa kay Kabistadong Aaron Repollo sa mga balita kag information sa mga follow-up may kanta na sa sunog nga nagluntad mga kabistado. Makachimpo ta ako mamasyal ko personal to sa mga kwana sa mga inang biktima sang sunog. Dito sa may area sang barangay San Juan kag sa barangay West Bugabog sa distrito sang Mulo. Damo pa na sa mga lugar nga mga nakita naton nga kinanglanon ang fire hydrant mga kabistado. Kinaplano naton na sa una nga pamutangan ina nga mga lugar tani galing kay mati naalangan kita hindi man abi gusto sa mga pumuruyong kita mangin leader nila mo. Di ano pa kundi imbes nga paminsar kita sa mga kasubong sina kay ang aton nga ang aton nga nakita mga kabistado ang tanan balang barangay. Supposedly ang ato sini nga plano sadto nga unahon naton hatag ang sang pagtamod ang mga barangay. Diri sa syudad sang Iloilo kay ang aton nga mga barangay amo ang dako kag damo sa mga problema. Galing kay ti gusto nila ya sang pamuno nga ang ginapaminsar ang mga big time kag ang mga beautification ang sentro lang sa syudad ya amo ginakonsentrahan ang barangay pabayaan lang gyapon ti amo nang katabo mga kabistado ti tapos nasunugan kamuda nagkarasunog mga balay nyo nagkarasunog tanan tapos ang imuon da sa inyo tigaan na kamo sang gamay-gamay nga ayuda wala na matabo balik man kamo gyapon sa puno sina no gaan kamo gamay nga ayuda patindog na makamuliwat balay nyo, gamay-gamay lang, amo man gyapon, dra man kamo gyapon kay star. Tapos pila ka adlaw, no? May maabot naman nga gumuntang sa inyo, balik-balik lang na. Amo man gyapon meaning wala pag-asinso ng aton nga pangabuhi man nga way ga paminsar, may mga leaders kita nga wala nagapaminsar sang inyong nga future. Bot silingon nga paminsar nila nga sagur-saguron lang kamo feedingan lang gamay bla no gamay-gamay lang nga feeding amo ihatag sa inyo mga kun ano-ano lang to ihatagan na kamo sang gamay-gamay para satisfied nam kamo sina gaan kamo gani 50 pesos kada eleksyon satisfied man kamo 500 satisfied man kamo no ti dra lang tana mabalik-balik
tubtob sa katubtuban. Magkalamatay lang kita sa kalibutan dire, no? Manigulang lang kita dire. Kung amo ni nga klase sang pangabuhi mga kabistado ang gusto nyo, hala tuduhin nyo. Kay amo lang na gyapon kag amo lang na gyapon ang mabalik-balik sa inyo da. Waay sang pag-asinso sa aton nga barangay. Kay nga gusto nyo sang pangabuhi nga amo lang na pirmi kag amo. No? Kung gusto nyo magligwat ang pangabuhi nyo, depende na sa inyo. Ngita kamo sang matuod-tuod nga leader nga gusto nga magserbisyo publiko sa insakto. Bistado! Inang leader bla nga ginapaminsarya para sa inyo, para sa katinaran sa pagabuhi inyo, hindi kay para sa katinaran sang iya pangabuhi kag sang pamilyaya. Amo nang dapat pangitaon nyo. Bistado! Nga ko niya plakadlaw titigulang nako, edad naman tatiway naman kuya plano nga inang magsagi pagiduso sa kagalingon ko kay tingin-testingan ko naman sa inyo way na makamugana hindi bla. Bistado! Ngita ka mo day basi pilakadlaw basi may maglusot dira nga basi may maglusot dira pilakadlaw nga mga inang gusto mag-leader nga ang iya nga paminsaron para sa inyo tanan-tanan ti pwede ka mo kailis pero kung maay ti sakdagan nyo na ang Bistado! sakdagan nyo ang mga dalok-dalok kag mga mga dalok-dalok kag mga sungak-sungak nga mga nga mga pamilya sang politiko. Bistado! Amo na sakdagan nyo, no? Para nga mapabili na kay tagyapon sa amo lang nagyapon, no? Bistado! Gaan kamo da. Actually may ayuda kamo no? Ara ko no may ayuda sa inyong DSWD. Galing way paganing balaan kuno kung tagpila. Ting syudad ta tihatagan man kamo na sang syudad da sang mga pulo pagkaon da kuno nano da. Bistado! Di okay na sa inyo? Ang kinahanglanon first o kung ulunahon kag kinahanglanon, no? Sa barangay pangkabilugan wala na ginapaminsar para sa inyo. Like for example, no? Ang mga fire hydrant nga ini importante ni sa kay nga ang inyong nga lugar squatters ang inyong nga lugar puno-puno tawo inyong nga lugar halos-haluson makaagi sa lakyan dugangan pagid nga ang dalan mga kabistado parkingan ka mga tricycle parkingan sang salakyan may mga tricycles na hindi sila kahimo mag butang sang ila sining salakyan sa nga ipahigad gis kilidalan kunis tunga pag nga parking. Bistado! So kung mag-abot ang mga gumuntang kasubong sini pag-responder sang aton nga mga taga Bureau of Fire Protection mga kabistado, no? Sila pa mismo ang nabudlayan nga magsulod kay hindi makaagi kay kamo mismo nga mga ara dira ga ilistar amo man ang salawayon. Bistado! So kamo man yapon kanto sina. Bistado! Hindi bala? Ibudlay kamo galing kuno mo budlay kamo pa insindihon. Bistado! Napaminsar nyo lang ang one day ninyo. Bistado! Paminsar nyo ang subong nga adlaw, no? Ang future nyo wanyo ginapaminsar, di lang tawa. Bistado! Amo na sa mga nangin resulta mga kabistado. Bistado! Kita nyo? So tungod kay ara na amo man ang gusto nyo, ang aton subong nga mga recommendation iti kung pamatian ka mayor na ti mayo man pero kung hindi ti way kamo mahimo. Bistado! Back to basic kamo. Balik kamo to sa daan yapon. Bistado! Kaan kamo da ayuda pahatagan kamo da kwarta for example butang pa hatagan kamo tatag 10,000. Bistado! Bakal nyo sang mga pagkabutang para ipatindog sang balay nyo. Bistado! Hayob lang kamo anay naman dai no. Bistado! Basta nga matamat develop pagkatapos pag mahumana, sunugon naman kamuliwat, tapos naman. Bistado! May lang kon hindi kung masunog, ngaton mga kabistado, way kita gahambal nga amo naman matabo, pero Bistado! hindi manigar ang mga kasubong sinagakatabo kay man nga ate. May mga aksidente nga hindi ginaton mapaiway. Bistado! Supposedly, plastaran kamo sina dira sang insakto gid kay para nga once ka may mga subong sina nga matabo, madasig ang pag-responder sa aton nga mga taga Bureau of Fire Protection and then pag abot dira kundi makapiswit dayon madali-dali dayon nga mapalong, no? Pero kung magkasubong man sinagyapon ati Bistado! kutsinyo da kamo nang bala da. Bistado! Ugtas lang kami permis ang pahanumdom sa inyo way makamuga pamati abi sa amon nga mga ginapahanumdom sa inyo no? High blood doon na kami pila kadlaw sang hala sa kwan sa inyo sang
saway sa inyo, hindi magpapalate. Depende na sa inyo, no? Why man kami amon diya kay bisan magugtas kami di may Iberian capsule man kami diya. O hindi ba? Why man amon di kay bisan ulugtas kami di, hindi man kami pag-high blood doon kay nga may mga Iberian capsule man kami amon diya. Ay, speaking of Iberian capsule mga kabistado, hindi ka mo magkalipat ha sa paggamit mga kabistado sang Iberian capsule. Kaya ang Iberian capsule di hamak ka damo kag dako-dako ang iya sini nga mahatag nga benepisyo sa ato sini nga lawas, no? Ang Iberian capsule isa ini ka food supplement mga kabistado nga may ara siya sang medicinal value nga sarang makabulong sang aton ginabatyag nga mga balatian. Ano nga mga balatian ang halos kalabanan kay pinaka-common gid nga pwede madula sang Iberian capsule mga kabistado, no? Number 1, problema sa ato sini nga dugo ang high blood, hypertension. Amoning number 1 nga problema sa aton nga makauturan. Number 2, diabetes, no? So high blood, diabetes, hindi kamo makatulog abi, for example may mga insomnia kamo, no? Migraine. Mga lalaki nga may mga problema sa erectile dysfunction, bot silingon do medyo gahina ang personal performance, no? Sa mga matambok nga gusto magpaniwang, sa mga inang mga mga bodybuilders nga gusto magpadako sa mga maskulo, no? Kayang-kaya sang Iberian capsule. Sa mga mahina ang tulan nga gusto magpabakod sang tulan, labi na gid sa mga tigulang naton, sa mga tigulang dapat, no, pabakura nyo tulan nyo kay wars nga mabalian lang kamo isa lang, basta tigulang ka na mga kabistado, pinakataas nimo nga hindi ka naman pwede maoperahan kay titigulang ka na, no? So dapat bakuron mo na lang ang tulan mo, no? So makapabakod tulan ang Iberian capsule, no? Kag ang pinaka-the best gid ang inang magapabilin nga huben ang aton nga kalawasan kung magamit kita sang Iberian. Amo nang rason kung nga ngalan niya is Iberian capsule tungod mga kabyanan, no? Kay ang Iberian capsule nagabulig sa pagpabilin nga manginhuben ang aton nga lawas bangod sa ginatawag niya nga body repair o kon cell regeneration. Ginakwan niya, ginapaayo niya ang mga nagkala-damage naton nga mga selula, no? Amo nang rason kung nga nga gintawag sa nga Iberian capsule bangod kay ang aton nga kalawasan edad ta lang ang nagatigulang pero ang aton nga kalawasan Iberian. Kag nagapaseksi pa, amo nang pinaka-the best. Wala labot sina iban pagid nga klase sa mga balatian nyo. Mapilasan kamo, madasig katama magpali ang aton nga pilas once nga magamit kita sang Iberian capsule. Amo ina siya ang kakampyonon sang Iberian capsule. Gani sa inyo tanan nga gusto magamit sini, bakla nyo ni sa tanan-tanan nga mga butika malapit sa inyo nga lugar. Bisan diin nga butika, pwede ka mo magkabakal sang Iberian capsule, most especially diri sa Iloilo City or sa bilog nga probinsya sang Iloilo. No? Sa mga taga Gimaras da, mangkot lang kamo galing kung may ara na dira nga Iberian sa inyo sa may Gimaras, kag sa mga taga Negros Occidental, mga kabistado. Iniya tested and proven, ako mismo nagagamit sang Iberian capsule. Duwa lang gani kakapsula ginainom ko kada adlaw, paaga antes magpamahaw, inom na kamo nga daan sang duwa ka kapsula sang Iberian capsule. Barato tag 14.50 pesos mga kabisado, no? 14 pesos ang 50 sentimos ang isa ka kapsula. Ang iya sina nga isa ka botelya mga kabistado, uno dia 15 man lang kakwan, 15 man lang ka kapsula. So magtag 14.50 mga 217 pesos and 50 centavos man lang ng isa ka botelya mga kabistado, no? So bakla nyo na sa bisadin nga butika ang Iberian capsule mga kabistado. Kay sa Iberian capsule, edad mo lang ang nagatigulang, pero ang aton kalawasan
Everyang. Nagaantos ka ba na sang high blood, diabetes, hindi makatulog, migraine, insomnia, pananakit sa lawas, maluya nga kalawasan, mahina nga immune system, kag iban pa, yari na ang solusyon sang imo problema. Magtumar sang Everyang Capsule. Tungod kay ang Everyang Capsule may ara nga mga vitamins kag minerals agud makabulig sa aton nga lawas pareho sang firing of neurons, heart contractility, pH balance sang aton body fluid, muscle contraction, nagapabakod sang aton mga katulanan, cell regeneration ukon body repair, nagapabakod sang immune system, nagabalansi sang aton blood sugar kontra diabetes, kag nagapaseksi sang aton lawas. Gani ano pang ginahulata? Mag-Everyang Capsule na. Tungod sa Everyang Capsule, edad talang ang nagatigulang, pero ang aton kalawasan, Everyang. Everyang Capsule ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyang Capsule, igabalik ang abilidad nga madlasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog ang katulanan. Everyang Capsule, edad mo lang ang magadugang, pero ang kalawasan, Everyang! Ang aton kabuhi isa lang. Gani dapat naton amligan. Magtumar sang Everyang Capsule. Ang Everyang Capsule puno sang vitamins kag minerals nga nagabalansi sang aton blood sugar kontra diabetes, high blood, nagapabakod sang aton katulanan, body repair, nagapabakod sang immune system, nagapatig-a sang luyat-yat nga manoy kag iban pa. Everyang Capsule, edad mo lang ang nagatigulang, pero ang kalawasan, Everyang. Everyang Capsule ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyang Capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Everyang Capsule, edad mo lang ang magadugang, pero ang kalawasan, Everyang! Mga idol, nakahibalo bala kamo kung nga nagapabilin nga bataon ang lawas ko? Everyang Capsule ang sikrito ko. Kay ang Everyang Capsule, ginabalik sa normal ang nadamage naton nga selula agud magapabilin kita nga bataon. May kumplito nga mga vitamins kag minerals nga kinahanglan sa aton lawas agud magapabilin nga babakod ang aton nga immune system kontra sa anuman nga klase sang balatian. Gani mga idol, mag-Everyang Capsule na kamo. Kay sa Everyang Capsule, idada lang ang nagatigulang, pero ang aton kalawasan, Everyang. Everyang Capsule ang sabat sa imo ginahandom sa ikaayong lawas. Tungod ang Everyang Capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Sa Everyang Capsule, edad mo lang ang magadugang, pero ang kalawasan, Everyang. Okay, mga kabistado, pabalik na diri sa aton nga pangalagad this time. I-check na to na mga balita kag information harin sa kay kabistadong Boni Sumblingo. Bistado! Direkta na sa may banwa sang Pavia, mga kabistado, no? So sa mga nagapamangkot gali sa Everyang Capsule, pwede ka mo makabakal sa bisan din nga butika, no? Pamangkot la kamo da kag mamangkot kun may Everyang Capsule, no? Tandaan yung ngalan niya, Everyang. Bot silingon, magapabilin ka nga hubin, no? Everyang Capsule, okay? Bistado! Pamangkot ka mo dugang, text ka mo kung magtawag sa 0999-675-1080. Bistado! 0999-675-1080. Bistado! Check na ton mga balita kag information nagikan kay kabistadong Boni Sumblingo direkta sa Banwa sang Pavia. Bistado! Kabistadong Boni sa report mayong hapon, go ahead. May hapon na kabisadong John, no? Direkta kita live sa may banwa sa Pavia. Kung sabihin, di-CPR naton liwat, no? Ang barangay Kabugaw Sur, no? Kung sabihin, wala man gihapon ang tao sa mga kontraktor nga nagtrabaho kabisadong John, no? Sa fairness, di balikan naton dire. Sabi ko, pagbalita mo to sa nagligad to, naghulag na dayon ng bulldozer, ka nagburo-bulldoze. Pakitang tao lang galito? Pakitang tao lang to. Oh, kay Kabisadong John, no? Sa atong pag-interview kay Kapitan Erlinda Gumban sa barangay Kabugaw Sur, Pavia, kung sabihin Kapisadong John, ang budget dili ni 9 million ang budget, no? 9 million. 9 million ang budget sa dalan, pero wala matapos. Ang main nga nagareklamo ang mga pumuluyo dira sa nasambit nga barangay Kabisadong John, sa subong nagakuha naman nagaturutruthi, dumato pa naman ang ulan, nagakabalaka ang mga kauturan naton, ang mga pumuluyo diri sa may barangay, nga basig nga maglutak naman, ugtas naman ang mga estudyante na magkadto sa ila-eskwelahan, si mabitbit sa ilang mga sapatos, no? Sa sining mga tingon na Kapisadong John, ari ko subong,
sa may munisipyo sa municipality sa Pabia, nagkagto kita sa engineer dire, pero way sa subong kabisadong John, no, nagpanyaga. So siling ang iyang mga kaopisina nga balikan ko siya dugay-dugay, no, mga launa agod nga labuton naton si ang iningang engineer, municipal engineer sang Banwa sang Pabia nga nag-delay ang proyekto dira sa may barangay Kabugaw Sur sa Banwa sang Pabia, kabisadong John. So amo ini sa sinima-tinihon ang sitwasyon, medyo nagatupa ang manipis nga taliphi, no, bisan dire kita sa may atubang sa munisipyo sa Banwa sa Pabia, kabisadong John. So dugay-dugay, no, sa doon ta si ining engineer, no, kuhaan ta sang iyabahin kung ano na ang status sa sining alagyan o kundalan dira sa may Banwa sa Kabugaw, kabisadong John, no, kay dako bilin nga budget 9 million pero asa subong wala gid na tandog na balikan sa kontraktor na paandar ng nila ang pison, no, pakita nila sa aton kay ara ang taga-media, hindi pakita nila naging palakat ang pison, no, hindi patapan, pero sa pag balik naton subong adlaw kabisadong John, wala din sang tao, no, na bisan ang driver sa pison wala ko to makita, no, wala gid mag tuman sang ilang hambal nga may ara na nga magubra kabisado John. Ano nga kontraktor na? Kabisadong John? Siling ko, ano nga kontraktor? Trillian, ano tong kontraktor ya, kay amo na pagidang aton niya isisigahan, pamangkuton diri sa may kuan, no, sa municipal engineer, diri sa may Banwa sa Pabia. Kagina nagkagto kita to sa gihapon na bisadong John, ara pison pero wala sa mga formas nga naplastar nga ko sa din sila nga makaula sa siminto, no, kabisadong John. Amo man sa gihapon ang reklamo sa mga pumuliyo naton nga kung sano, no, balikan ang proyekto kay kaligay pagalit na tuwid ini, kabisadong John. So amo na ang ginakabalakan sa aton nga mga kauturan kay man magtupa naman ang ulan, amo naman ang paglapot-yak, amo naman siguro pag ula naman nila sa dakal-dakal, kabisadong John, no. So labuton naton dire ang municipal engineer sa Banwa sang Pabia, kuhaan naton sa bahin, kabisadong John. So amo ni, no, gawlat-ulat kita dire, kabisadong John. Okay, sige So, usisaan na lang ang kung sino ang kontraktor. Ang program of work bala, paliw ko kuha sang program of work kay parang balaan naton. Kay base kung may slippage na bala. But silingon sa program of work na nakabutang na kung ano sa nga pitsagin bidding, sa ano nga pitsagin award, tapos ano nga pitsa masugod ang proyekto, kag kung saan o sa matapos dapat ara na dapat supposedly nakabutang ganin na sa kwan tarpaulin, no, nakabutang na dapat sa lugar da ipakita na da kung ano na kung pila ang worth sang project, ara na dapat tanan da mong galing kay ang ila way sila sang signboard nga ginabutang da. Why to sa pagkakanto na to? Wala to? Violation actually. Violation ina sang isa ka kontraktor nga wala sang signboard, way sang signboard nga ginabutang, dapat may signboard nga ginabutang da. Galing kay ang aton nga taga DPWH ko nang aton nga munisipyo nga nagapatihan sang programa nga ini sang mga projects ini. Napawalaan Manila, napabayaan Manila. Demo na rason ko nga gasagsag batasan sini mga yudikakak nga mga kontraktor niyo. Mga ako kaya mo pagkitig sa ako gani makakadto da. Bon. Ako gani makakadto da, kwaton ko ginang bulldozer kay lampo sa taludtod sang trang kontraktor. Gani. Amo na gani ang kapisadong John, no. May naistorya kita nga isa ka pumuluyo ang ining kontraktor do kuan siya nang do kapangulam la sa ngalan sa mga construction kuan mala kapisadong John. Tapos siya ang makuan, siya ang obra, no,
Tapos, damo pag reklamo, nga ang ilang nga mga trabahante, wala masilduhan na kapisadong John. So, ako pag ginandugan nga si Sao naton, diri sa may banwasa nga pabiya, sa ilang nga municipal engineer kapisadong John. Okay Sige. Salamat kay Kabistadong Boni. Yes, kapisadong John, direkta na lang diri sa may banwasang pabiya. Ako naman inyong kapisadong Boni Sumblingo, basta balita kag serbisyo publiko, Radio Bisado. Bistado! Salamat kid sa report kag informasyon nagikan kay Kabistadong Boni Somblinggo nakadala sa aton oras mga kabistado. In punto launa na i-check naton ang mga balita kag informasyon nagikan kay Kabistadong Joshua Haka sa sini nga mga tinion mga kabistado, no? Naka-standby na karon si Kabistadong Joshua Haka sa sini nga mga tinion diri sa ato sini nga pangalagad. Bistado! Kabistadong Joshua sa report mayong hapon. Go ahead Kabistadong Joshua. Mayong hapon, sa kamaulan nga hapon diri sa may aksidad sang Iloilo, sa sang Rojas, Kabistadong John, no? Ari ang balita sa karon wala gid ang makapanag na gilayon nga madakpan ang isa ka mister matapos nga magtuhan nga nagabatayan sa illegal nga booking sa barangay Bago Grande, Banwasang Panay, Kapisa. Kinkilala ang nadakpan Kabistadong John kay Juanito Bastos, 54 anyos, residente sang barangay Kabugao, sa mga lugar. Nakuha sa posisyon ni Bastos Kabistadong John ang ballpen kag 220 pesos nga kwarta kalakip ang koteho Kabistadong John. Mga pangatubang ini sa karon sa panumbungon sa paglapas sa Presidential Decree 1602 on anti-gambling law Kabistadong John. Karon nagapabili na ini sa kusubiyan sang Panay Municipal Police Station ang sambit nga arestado. Kag sa dugang diri Kabistadong John kag sa piyak na bahin papariyo nga kaso apang separado nga operasyon Kabistadong John nakopman ang isaya o sa mga otoridad ang isaya ka lalaki matapos nga madakpan man sa akto nga nagapataya man sang illegal nga bukis sa barangay Sentro, Banwasang Dao naman ni Kabistadong John. At pa nagkikilala sa kay Jose Jolie Dayo Besa, residente sang Sitio Ilaya, barangay Peña Maayon, Capiz, Kabistadong John. Nakuha sa posisyon ni Besa sa halin sa sinulitahan, lakip na ang kagamitan sa pagpatayag. Sa karon nagahimas man ini sa malamig na kartel sang Daof Municipal Police Station para sa nagakaigo nga disposisyon. Kabistadong John, okay. Kita sa isa atong nga balita Kabistadong City, ubo na lang nato no. Ang ikadugang diri nga balita Kabistadong John sa Dagsang Rojas, anay presto man no, balik sa prestohan bangod nga nadakpan sa entrapment operation nagabaligya sang armas sa losang Kabistadong John. Wala na makapalak pag gilayon nga madakpan anayo presto matapos nga magpatigayon o kung di patigayon nga entrapment operation sa Tulon Street na barangay sa Sinisyudad. Ang nadakpan ang bigala sa kay Christian Jude Rosale, 26 anyos, tumandok sa nasambit nga barangay. Nakuha sa posisyon Estado ang sakasahi sa karmatutan. Amo ang 38 revolver, may 4 ka bala Kabistadong John kag lakip diri ang male citizen nga Mark Mali no sang madakpan ng suspect wala ini sang may representar nga nagakaigo nga dokumento kag mapamatod-an nga ini ang nasabit nga mang lisensyado wala ini kag karon Kabistadong John ang suspectado yara na sa prisuhan na pagsel sang Rojas City Police Station. Kag sa katapusan nga report Kabistadong John no, minor de edad patay man o matapos nga nalumos sa nuwastang ibisan Kabistadong John. Wala makasalbar sa kamatayon ng isa ka minor de edad matapos nga nalumot sa paypay sa barangay Basyaw, Ibisan, Kabistadong John. Intinala ang biktima nga si alias Justin 15 anyos kag residente sa barangay Poblasyon, Banwasang Sapian, Kabistadong John. Ginapahayag nga nagpaligo ang biktima sa nasambit sa nasambit na lugar. Kaupo ang pito tangan niya kabyan Kabistadong John. Ginapasuni diri ako ginapayag diri nga ginahampak sang mabaskog na balod ang biktima rason kag kabangdanan nga nagresulta sang pagkalumos Kabistadong John. Ginatingwaan pa inyo nga salbaron ang nasambit nga biktima kag sang kaupdanan sini kag Philippine Coast Guard Kabistadong John ato man to mga presensya sang
Bureau of Fire Protection o BFP atuman sa pag-responde sa lugar apang masubo-subo kami sa region na ginbawian gid sang kabuhi ining nambitana nga 15 anyos nga minor de edad kami sa region. Okay. Sige, salamat yun Kabistadong Joshua. So far amo na tumadulong nga report direkta diri sa Sudal sa Rojas sa karon ang aton nga palimpuhon diri no. Maulan no, babaskog ding ulan kag grabing hangin kami sa radyo no maling paniligad nga mga simana nga ulan-ulan diri dito sa Iloilo. Daw kita ko man sa aton nga mga kabistadong reporters na may nagaulan-ulan madag sa syudad sang Iloilo kami sa radyo. Oh, sige. Okay salamat kid Kabistadong Joshua. So far amo na tumadulong nga balita no sa pagpangalaga sa Bistado program ini si Kabistadong Joshua Hakan. Sa balitang serbisyo publiko Radyo Bistado. Bueno, salamat kid sa report ng informasyon na batian ng mga balita kay informasyon halin sa ato sini nga mga reporters mga kabistado nakadala sa aton oras karon 5 minutos sa nakaligat sa alauna. Daw lang na tiyempo ta diri sa aton sini nga pagpangalagad damo kita sa mga iban pa nga mga isyu sa pagtarakayon sa masunod nga mga inadlaw diri sa ato sini nga pagpangalagad mga kabistado. Sa ngalan sa ato sini nga mga reporters sa field no upo siya kay Kabistadong Aaron Refuyo, Kabistadong Bonnie Somblingo with Kabistadong Joshua Haka. Bistado! Manaton mga Kabistadong ato sini nga mga technical partners with Kabistadong Bonnie Hatiko and Kabistadong Richard Mirebeles. Bistado! Sa News Center Kabistadong Karisma Alagao. Bistado! Sa Kinandan no ako naman ang inyong abyan sa kahanginan, Idol John Alojado Capulo. Bistado! Nagpasalamat sa iyo silang pagpamati mayang hapon Western Visayas. Sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado! Bistado! Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa aton mga handong, pasangit sang syudad, ang iya at abilidad, gani mga pasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga